Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 47 minutos nang nakaligad sa taknang alas 6 ng aga. May aga Pilipinas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, rehiyon sa Western Visayas, kagung sa dinman nga bahin sa ang kalibutan. Welcome sa ato nga palatuntunan ng Bombo Report sa second edition. Subong nga aga sa Domingo inyo makaupod si Bombo Franz Andro Burgos. Mag-updan ay kita tub-tub tak na alas 7 sininga aga kagatuman pagkakita man pag-updan sa ato mga Bombo correspondents kag Bombo Patrol reporters. Babatian kita sa 6:30 sa lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming
sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang mabatian, matanaw pagid kita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube channel. Please don't forget mag-click sang subscribe button kag ang notification bell. Kag makita niyo dirang live feed nga nadulong namon sa inyo kag para mapalapnag ang mga mainit nga balita. Just click like and share para malabot ang aton makuturan sa dinman nga bahin sang kalibutan. Adlaw subong sang Domingo, Abril 10, tuig 2022. Kag para sa aton nga the vote countdown, may 29 days to go na lang antes ang national and local election sa palaabuton nga Mayo 9 tuig 2022. Kag sa aton nga mga pangulong dinalan sa balita lokal, isa ka lalaki pilason matapos nga ginbuno sa bahinsang barangay Banago. Kag sa aton nga mga balita pagid sa nasyonal, no, ang update subong nga panahon about sa kay Typhoon Agaton. Time check, 50 minutos na nakaligat sa takna nga alas 6 sang aga. Mga kabombono, before kita magpadulong sa dugang pagiging mga balita nga natipon sa patrola, no, kag isa pa daan subong adlaw Domingo, mga kabombo basi may natingala kamo subong, no, kay may slight changes kita for just today, no. Subong lang gid man nga Domingo kay because ang April 10 is Palm Sunday, Domingo de Ramos, no. So lito na to mga kabombo ang aton nga 6:30 nga naandan nga misa. Gin paiway anay, no, gin baylo karon alas 9 karon, no, siniman nga aga, no, dito man gyapon sa Our Lady of Carlos Parish, kaupod man mismo sa celebrante sa kay Monsignor Felix Pasquin, no, ang nasiling ni nga programa, no, kon ang event nga patigayunan mismo sa simbahan ang inatong mga activities sa subong adlaw Domingo de Ramos o kon Palm Sunday mga kabombo. Sige, no, before kita mag-check sa patrol, ato na nibalikan ng sitwasyon subong panahon, no? Panahon subong aga, no, as of April 10, 2022, 6:50 this morning, no, alas 3 kay na sa kagahon na kitaan ang tropical storm nga siagaton sa bahin mismo sang coastal waters sang Giwan, Eastern Samar, no, nga may maximum sustained winds nga 65 km per hour malapit sa sentro sang Gastines sa 80 km per hour, no. Nagapadulong ini sa natungdan sa 10 km per hour, no, samtang ang low pressure area pagid nga nagasunod man mismo kay Agaton na estimate man ni ang iyang direction o kanang iyang distansya into 415 km west southwest, no, kung sa may natungdan no, nabagat na natungdan sa may Puerto Princesa City sa Palawan. So may mga reminders ang Philippine Atmospheric Geophysical Astronomical Services Administration sa mga areas nga ginpaidalom sa pila ka mga signal number subong, no, signal number 1 sa Eastern Samar and Dinagat Islands. Ang kondisyon dito mangin mabagyuhon, no, stormy, no, because of Typhoon Agaton, may posible nga flash floods kag mga landslides kag lauman ang heavy kag intense rains. Mismo diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, so far wala pa kita diri sang signal number, no, kag diri sa Bacolod padayon nagigyapon ng pagtupa sang ulan nangin madamol, no, may best nga manipis ang pagtupa sang ulan, may tion man nga madamol, no. So sa atong mga kuturan Domingo ba kanami ginibarikutot no, kitanay, no, kitanay sa aton nga mga outings, no. Subong Domingo de Ramos sa atong mga kultural activities, no, mostly focused on churches subong. Sa mga kasimbahanan ning kalabanan natong mga kultural nga nagapadulong sa amuni nga oras sang aga. Time checks 53 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sang aga mga kabombo, padulungan nato ng patrol. Kag check karon naton ang update sang latest ning insidente nga nagluntad sa nasakupan sang Bacolod Police Station 3 sa may bahin sa Barangay Banago nga isa ka lalaki naman nga ginbuno. Tukibonin nato na dugang mga detalye kag pila pagid ka mga bypass operations nga nagluntad man diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sa patrol sa piyang linya, Bombo Carla May, good morning. Please come in. Yes, Bombo Andrew, good morning. No? So, binalikan natin diri ang area sang San Sebastian Cathedral, Bombo Andrew. Oh. Si diri pa lang, no? So, may kilig na po na diri ang may kawaligya sa bukay, Bombo Andrew. Oh. Natin, no? Damo na ged? Yes, so, Nagdamo na? Nagdamo, no? Ang Nagdamo na, nagabaligya kay ka. sa
kung Oo. sang lokay Andrew, pag makita natin diri sa atubang na mismo sa Constitution Cathedral, madami naman sa mga salakyan nga parking na bombo Andrew. So, pag nagainulan, pag ginadaan sa Oo, Cebu, sakto. Andrew, ang aton sining mga kauturan nga nagkabaligya sa mga lukay, hindi sila magsikwensig bitbit sa payong, bansig bitbit sa ila sining mga pagsasalsa sa mga lukay, nga igabaligya bombo Andrew. Si kada labay diri sa mga pumuluyo nga magapadulong sa simbahan, pinila ginautangan sa ila sining mga lukay bombo Andrew. Kanisa pa baligyaan diri sa atubang San Sebastian Cathedral abre na do nagasugod na sila abre sa ilang sining mga baligyaan so damo na gid no ang aton sining makita diri nga mga nagabaligya sa mga lokay at the same time for sure mga tagsubig ba madamo na makita gid madamo man sa mga madamo naman sa mga salakyan diri no ang mga ang kanila baya bombo Andrew. So, makita natin sa mga lukayaran. Labo na, no? Ganun na sa ibiskan kabisan ang ulan sige-sige, no? Sige-sige man to nga to ang mga kauturan na pagbaligya sang Lukay, Bombo Carla, no? So, subong, lain naman yung schedule sang mass, no? Labo na sa lakyan nga nag-parks tubang, ng San Sebastian Cathedral. Tinagamatangat na padulong sa mga simbahan ang atong mga kauturan. Subong, no? Bisaan na malay ng tiyempo, wala gid sila Bombo Carla nagakalingkang nga magpadulong sa simbahan. Ang gida Bombo Andrew, no? Ari na ini sila sa kilid kag may mga tents ini sila nga ginpabutan, no? Mga mga kaatok sa ila sining mga baligya Bombo Andrew. Subong mo pag ini no ang sitwasyon diri sa syudad sa Bacolod nagainulan basta gid ang aton sining balanon subong Bombo Andrew. Okay. Ba't Bombo Carla sa di nga mo ni kaya yun sa may lang gid no sa may Bacolod Public Plaza which is sa tubang ginisang San Sebastian Cathedral. But ang kamusta na subong ang ilan ni nga pagbaligya dira mo ni gyapon presyohanay kaysa kahapon tag 20 pesos ni ang ilang presyo may ara man tag 50. So, base siguro Bombo Carla, no, ang iban baligyan sila sang tagpila man kabilog, may wholesale man na dagrong iban. No kami iban nga nagawakal nga tingob-tingob mo. Yes, sakto gid ang mga same kagyapon, no? Ang presyo na isang mga lukay na agabaw to anti kagyapon 35 pesos, 20 pesos. Mo ginasakyapo no ang presyo na isang lukay diri sa may tubang sa San Sebastian Cathedral Bombo Andrew. Correct good, no? So, tisubong drabong mo Carla sa imo nga pagpanilag damo na bong malakal. Damo na, no? Makita natin madamo naman sa mga nagapinakal, mangod nga madamo naman sa mga salakyan nila nagka-parking kag madamo naman ang iban diri kani wala nagabakal no kahit yung mga biscuit sa ini sila sa ila sining mga lokay nga gikan sa ila sining mga paninalay namo na no. So at least bala ang kay kainat ito medyo temprano pa no so mo na ganyan ba kung lauman magulo adlaw kay basi magdamo bala subong ara natin sitwasyon sang San Sebastian Cathedral no kagado damo naman nagasulod ra nga mga tumuluo sa simbahan pero Bombo Carla no dumi nakita ko to nga patrol no cars sang BCPO dara nagabantay man sa Bombo Carla. Yes, Bombo Andrew, no? So, may ari diri patrol car sa police station. So, kasan sila, kasi diri gadumog, akong madamok diri sa tumuloy ang nagpapadulong sa San Sebastian Cathedral, Bombo Andrew. Okay. Sige, no? Check lang na nato karon. Kaga sa mga kultura nato, no? Nga nagahulat sa misa, di ka mo magkalipat karon alas 9, karon, no? Live sa Our Lady of Candles Parish, no? Ang misa ni Bombo Carla in related sa subong adlaw no Domingo de Ramos no nga pangunahan man mismo ni Monsignor Felix Pasquin. Bombo Carla, kamusta ang update no sa isa ka lalaki to nga may lang kay pilason to ang ginbuno? Yes, Bombo Andrew, so isa pilason no so nagpunta na sa big incident sa may purok tinatong Paraiso Barangay Managua, Bacolod City. Kakagini siya nakangkon tong duwa kalabo o kabuno siya siningat siya na Bombo Andrew. So ang mga biktima diri ang mga kilala kay Kenneth Yusef Paniedo, 32 anyos, taga 71 Villa Lourdes,
Panukoy Village, Barangay Pangayaw pa? Panukoy Village, Barangay Panukoy, Bacolod City, kang suspetado diri ang magkilala kay Michael Eraso, 36 anyos, nag-residente sa Purok, Tinago, Paraiso, Barangay Banago, Bacolod City, Bambaado. Sa initial investigasyon sa Police Station 3, ining asawa kung living partner sa biktima, Bambaado kasi Mariela Inyon, na nag-ano may arasang promosyon nga katabo kung may ara sa paglalisanay nga natabo sa hospitado kay Michael Eraso kanina tulungan initially Michael Eraso sa ila nga balay kasi ini sila nag may ara sa nga paglalisanay Bambaado tinabatian sa nga biktima kag dito na nagluntad ang pagduno Bambaado kay ang biktima ati nakano man ang biktima nga ang suspetsado may araman nga komisyon nga natabo nga duwa Bambaado dito na natabo ipuno sa dyan ang biktima Bambaado sa tukong tigin padugin na gindala sa ospital ang biktima kaya sabi sigong ini ginapatigayonan inisang hot pursuit operation sa kapulisan sa Police Station 3 Bambaado. At large siya gali, no? Ang nagbuno mo Carla? At large ng kaplagyo gali? Yes, tiyan mo ginang budlay basta makainom gani sang agwa di patranta ati no dako gini nga problema ang ilang tubangon. So at least pala importante buhi lang ni ang biktima kag isa pa namo mo Carla pangayaw pa sa address nga gin-provide sang victim. Yes, Bambaado kay ang biktima sa ko ini saya pauli pero ang niyang partner dira sa may area sa barangay Banago. Ate, ang suspekto ay no? Hindi gina tatay ko hindi man na sa madakpan, hindi budlay trablabo mo Carla ay ang pagbalos bala, no? May timalos ginaya, pero mismo arang kong otoridad mga kapulisan nga matagaan isang dugang kay nga solusyon kung madakpan ang ini nga suspect no ang biktima may lang kay nakasurvive. Hindi gid man ko tanto kadalo mga pilas siguro mo Carla no? Yes, Bambaado. Yung information na ito yung nakuha sa kapulisan no, na pinason sa okay. Sige, ano pa ginaton nga mga reports mo Carla? Bambaado isa ka gimpatigayon yung bypass operation sa kapulisan sa Victoria City Police Station sa may sa street Barangay Victoria City. Kagang suspetado siya mong din kilala kay Gregory Seriosa. 32 anyos, ayos gringo, kag-residente ni sa Quezon Street, Barangay 4, Victoria City, Negros Occidental. Kaya nakuha din siya sa manhit with transparent plastic sachet sa suspected Cebu. Amoy ni ang bypass item, Bambaado, anong kasi transparent plastic sachet sa suspected Cebu. May napagkitatlo ka transparent plastic sachet. Sang collect ako na sachet Bambaado, isa sa crumpled aluminum foil, isa sa black coin purse, isa sa 500 peso bill Bambaado, isa ka unit sang motor, kag na ang kabugatron sang illegal drugs nga nakuha, takto kagamo, kag nagkabalor ni 20,400 pesos. Sa subong hospitado, yara sa kustiya sa Victoria City Police Station for proper disposition Bambaado. Kag nakumpiskar, may ginapatigayon Bambaado, doon ma-checkpoint ang aton sa mga polisan, kag ini bad accomplishment as of April 7, ini Bambaado. So sa Western Visayas, mayroon sa 144 na mga nagkaladakpan o kung mga insidente nga natabo sa po Bambaado, may ini nga na-record 51 sa BCTO 11. So ang mga nagkaladakpan diri sa Negros Occidental 58, kag 11 sa BCTO sa confiscated naman Bambaado nga mga armas sa 36 sa BCTO Siam. Kag sa mga deadly weapons, meron sang 24 nga nakuha. Ako na-recover ang NOPO. Kag meron sang apat nga re-recover ako nakuha ang BCPO na konfiskar ang BCPO sa deadly weapon bombong. So meaning records nyo sanggan ba ng accomplishment as of April 7 sa Western Visayas Compound. Okay, well at least mo Carla, so far may mga may mga progress reports na ang atong mga otoridad, especially mga kapulisan in terms of sa mga naaresto nga mga deadly weapons, no? Armas tutang mo daw ako mga bladed weapons dira sa sining tion sang eleksyon gun ban. Bobo Carla, salamat gid. Mamando mo ng report sa gikan sa pagpapaling si Bumbo Carla may dapat sa para sa pabasang radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, basta radyo.
Bombo. Madamo nga salamat kay Bombo Calamay Defensor live sa patrol. No, kagindolo sa ton ang sitwasyon subong aga, no, adlaw sang Domingo de Ramos, no, Palm Sunday subong mga kabombo. Kag pila pagid ka mga insidente nga nagluntad sa diri sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. No, amo ni subong wala no kay because nga malain ng tiyempo ang iba natong mga kauturan ti nagapahimuyong ni, no. But at least bala ang ang Christian belief naton ti way ginagakalingkang even though nga amo ning tiyempong maulanon, but still padayong gyapon ang atong mga kauturan nagapadulong sa simbahan, tradisyon na niya naton no nga magbakal sang lukay, no, kag pabidensyon na ano ni pagbinditahan sang sang simbahan, no, mismo ni Father dira, no, kung sa din kamo nga mga simbahan ang inyo ning mga panata dira kung din kamo yung mas komportable, no, sa mga simbahan. At dito na itong iba na itong mga kauturan niya ginabidensyon na ning ilang mga lukay, no. Mabakalan sa may tubang sa simbahan katedral kag dito sa ibang simbahan nga magapabindisyon sa ilang nga mga lukay. No, di kabalugi kita ba sa mga lukay na pag start sa Semana Santa, may mga lukay na kita na makitaan sa mga entrance sa pertahan sa atong mga kwarto, no, because nga syempre for protection man. No, amo na aton nga mga beliefs, no, especially kita nga mga Pilipino. Time check, 5 minutos na nakaligad sa takna nga alas 7 sa aga mga kabombo, no. May mga lang kita subong, no, may mga ginatanaw lang kita subong diri nga mga issues and concerns, especially diri sa bayan sa syudad sa Bacolod, no, kay because subong kita diri ang nagabantay man, no, sa sitwasyon sang election, no, kaga pila dito ka mga mga kauturan naton ang gakaladakpan in terms sa mga violations, no, especially sa gun ban. Sa atong mga kauturan halong kita, no, kung may mga armas tutang kamo dira, may programa man ng gobyerno ang mga kapulisan nga armas by law bugas. No, hindi kamo ya magkapagduwa-duwa dira nga i-surrender yung mga armas kaysa kamo ang madakpan nga kamo ang hupot sa nasiling nga mga armas lutang. No, gun ban subong, it's very strict. So paiway kita anay, no? Pahimo yung kamuda. Mas maayo na lang gina nga wala na lang na, no? Kung may ara man ginyo kamuda mga ginapagtagong o mga armas lutang, at ipahimo yung yun na lang na. Okay, sa nga makasuhan pa kamo sang illegal possession of firearms, o kung na ginatawag ning RA 10557 o kung na 10571, no? Amo ni subong, no? Hindi kamo ya magpahimuyong dira. Iti bugat ni nga mga kaso o kung reklamo ang inyo nga atubangon. Subong, no, sa atong mga kauturan tindo damo na sa mga violations. Oh, hindi na kita magpasugot nga ang otoridad mismo nga madugangan pag ang mga numbers ng mga kakumpiskar nga mga deadly weapons o kung mga armas lutang sa ilaning mga operation. Samtang nagahilapit ang adlaw sang eleksyon, no, gusto man sang tanan nga mangin malinong, patas kag matawhay, no, hindi sang madugo, wala sang biktima sang mga dara nga butang ma-connect mo sa election. Subong na Bacolod yellow status kita in terms sa election subong, no, kay because mangin mainit man ang mga pagbayloanay sa mga tinaga, sa mga paghuya sa mga sugilanon sa mga politiko, no. As mayo na lang gid subong yang gid kita, no. Tan-awon naton bala kung ano gid man ang mga nagakadapat kag hindi dapat. Kita mismo nga mga butante kabalo na kita, no, sa mga butang, no, dapat naton sundon, no, kag dapat naton yang obrahon na. Okay, sa ato na lang niya personal. Okay, kita may mga panimuot naman ta, kainchindi naman kita sa mga ginabawalan kag mga hindi pwede. So subong sa atong mga kauturan ang pagbantay kag pagtutok sang sa amon dire, no, subong Radyo Bacolod in terms sa election, update man kami di from time to time, especially sa mga issues and related subong, especially dire sa province kag sa Bacolod, no, ang probinsya ating ginapanawagan, ginaremind kita tanan nga ang boto naton importante gid. No, sa mga wala pa na nakaboto, minsan wala pa na nakaparehistro, maybe next time naman kamo, no. Basta magabal ni deadline na kumilig for registration, go dayon, no. Hindi na tayo magpahinay-hinay pa, hindi na tayo magpa-uli-ulihi pa, kaya nga damo pa sang wala nakaparehistro, no. Damo pa sang mandaan mga pamatanon nga gusto man magboto nga mga nakatapak na bala 18 anyos,
sa isa ka tuig daan may pila ka bilog nga mga taga Bacolod nga nagbago lang nga 18 anyos, no? Kung nakalabuot na sa ilang nga mga legal nga edad nga magaboto na o kung handa na magparehistro para man sa sini nga o kung sa matason nga mga eleksyon. Tingnan na dumduman nyo to sa first day ito, no? Doon first week to sa registration diri sa Comelec, no? Grabe ang pagdugok ng tawo kay because nga damo pa wala nakaparehistro gali. So sa ato nga mga kauturan, no, sa mga registered voters ano lang gid kita anay, no? Panilag-nilag na lang ta. Maybe next election na dito na naton makabalo na kita, no, kung sino ang nagakadapat, no, kung sino ang hindi pwede saan na sila nga posisyon. Nga abintahan ni sa inyo mga registered voters. Oo, mga wala pa nakaboto o kung wala pa nakaparehistro, kaya nga makitaan nyo kung sino gid man na magdaog sa sini nga eleksyon sa bagong administrasyon, makitaan nyo kung okay siya bala para sa inyo, no? Kung magapadalagan siya bala sa dasong eleksyon, kung pwede siya bala gyapon nga magbalik sa pwesto o kung isla naman sang bag-o. Subong dapat mangin wais, mangin matanda, mangin ano gid kita, no? Mabinantayon gid kita, especially sa mga malagapungko sa amo nga mga posisyon, no, sa pagka-presidente, sa mga senador, diri sa aton sa lokal, pagka congressman, mayor, vice mayor, kag syempre mga konsihal man dapat ano kita, gid kita bantayan tagid. Tutukan tagid. Syempre yung election once kaisa man every after 3 years, no? Kung sa lokal, may midterm election, no? Dayon after 6 years amo ni interim election 6 years for the president, for the national. No, and then after 3 years naman for the mayor, vice mayor and sa mga councilors naman. No, ano kita. Dapat makabalo kita sa aton nga mga magabuhaton bilang mga botante. Time check, 10 minutos na nakaligad sa taknang alas 7 sang aga. Mga kabombodo ginakulapos kita sang tiyempo kag diligin man kita kutob sa atong palatuntunan ng Bombo Reports second edition. Bantayan nyo pagkitason ng mga programa diri lang sa gihapon sa inyong number 1 radio station, ang Bombo Radio Bacolod. Ini inyong kurmahan si Bombo Franz Sandro Burgos para sa Pabansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Tips sagod malikawan ng insomnia.